Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, kumusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati kag siyempre mayong hapon sa inyo tanan. Lunes nga adlaw. Lunes na naman nga Lunes, pet sa 7 sa bulan sang Pebrero tuig 2022, ang pagpangamusta ni Tita Wilma. Ano nakamodera? Paano? Anong panyaga tada? But anyway, kung ano man ang atong ginsaluhan, kabay nga satisfied kita. Ang iban satisfied, ang iban ginakulang, ang iban nagapaninguha pa nga magkakaon sang maayad-ayad kumbaga. Paamo ka na balana. Sa sininga hapon ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma upon ninyo. Tub-tub-tak na alas 3 paglingaw sa inyo paagi sa sininga programa This is My Life. Ang aton programa. Nga bisan paano makabulig man paliton, hingalit sang aton mga panumduman, sang aton mga dulumdumon, kag syempre sang aton mga nabatsyagan, ilabi na sa padayon naton nga pagsakripisyo sa karon. Amo na siling naton nga sa pihak sa mga pagsakripisyo kag mga pag-antos, padayon gihapon kita, kag sige gihapon ang papaninguan naton nga makayuhom para mga magmulumag-an man ang aton balatyagon sa adlaw-adlaw nga tanan. Kinahanglan gid himuon nato nina para nga malampuasan man nato ng tanan kag makasurvive kita adlaw-adlaw, magkapasalamat iya sa kahitaasan sa tanan nga grasya nga iya ginatag sa aton, makapasalamat kita sa piyak sa mga pagtilaw nga iya ginahatag sa aton adlaw-adlaw nga aton man malampuasan, di ba? Paamo ka na mala. Sige lang na iya Tita Wilma, okay lang na siya yagi hapon. Gani, sa nahambal man naton, relax lang kita dara, no? Sa kutob sa naton, malabutan sa sininga hapon, sa pagpangalagad naton, dali iya sa This is My Life. Sa inyo dira mga radyo, 684 kHz, kita nga mag-updenay. Nag-upon man sa aton live via Facebook, paagi man sa Facebook page sang Action Radio, Action Radio Bacolod 684, magluwas man sa pag-updaday naton live na live, inyo man dira masiplatan kag mabasahan ang mga breaking news, ang mga flash reports, ang mga updated nga mga reports nga makuha man sang amon sini news center para sa inyo mga impormasyon para man nga masiling bala naton nga updated kita sa nagakatabo sa aton palibot, di ba la? Yung kinahanglan ginagawa. Kag-ara mo din ang aton chat room sa aton FB Live. Tiop din ay kita subong, This is My Life. Kag may chat room kita dira. Pwede ninyo mapadalang inyong mga greetings. Pwede ninyo mapadala inyong mga greetings sa inyong mga reactions sa aton mga ma-share sa sininga hapon, sa mga mamunuhan ni Tita Wilma, sa mabasa man naton nga sulat, kag sa tagsamay naton ka horoscope. Diin ka man nga bahin. Diri sa siyudad sang Bacolod, kag sa kutob sang aton malabutan. Siyudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, Isla sang Negros, bugos nga Pilipinas, diin ka man, kag diin ka man nga bahin sang kalibutan. Sa aton mga pamilya nga sa mga malayo, pwede naton ina ma-share sa ila. Kag bisan paano, malingaw man naton sila, kag matagaan man informasyon sa nagakatabo diri sa aton. Gani relax, sila siling na naton ba? Nami, to ila sudan niya ba na? Ano niya sudan na, be?
Senior citizen, kamusta ka mo? Mga kabataan, hi and hello. Hindi magsagad pulaw anay, kalma-kalma, ilabi na sa mga may gina-entertinar kag may obligasyon no? Sa ila pag-eskwela, para sa ila mga modules sa mga requirements, unahon gid anay mga anak para sa inyo boss damlag ha, antes ang inyo kalingawan dira sa inyo man mga gadgets. Disiplinaha ninyo ang inyo tagsa kaugalingon buligan ken. Ay ho, mga anak. Ano na, padayon man kita nga nagabaton sa inyo mga entry para sa iton sa ni Love Month presentation sa iton sa ni Mi Amore. Mi Amore promo na iton para sa inyo man mga istorya sa kabuhi na mga istorya sa kabuhi na hanungod sa paghigugma amo na siling naton ko man mga istorya kamo dira or mga pinasahi iya nga kasaysayan nga napunan man sang inspirasyon kasaysayan nga nagpunan sa mga pagtuon pwede nyo na iya mapasakop sa iton sa ni paindis-indis kumbaga kompetisyon or promo na ito para iya sa Valentine's Day, no? Para sa Valentine's Day. Ang iba nagadihon or nagabalay sa ila sinisulat pagkatapos kumuso nila. Mag-share ka ba bala kay Tita Wilma? Nagayom, magkarakhak man ko bala, no? Paano mo kalawig man nito. So, maliwat na naman sila. May isend, pagkatapos i-ansend, pagkatapos, ang ginaano ko nilang gina-reply is emoji nga na, laughter bala, or LOL, no? Laugh, ano ganina? Laugh out loud. Amo na, mga anak, yes, sa mga millennials naton, giyahin nyo lang si Tita Wilma, kay tihubin-hubin kita isang sa inyo, pahamo na blau. Okay? Now, pwede ninyo mapadalain ang inyong mga istorya na hanungod sa paghigugma, mga pinasahi nga laragway sa patagsang paghigugma. Padala ninyo din sa aton sa Mi Amore, no? Sa This Is My Life. Pwede ninyo mapadala isulat, no? Pwede nyo na masulat sa papel, mapadala diri iya sa This Is My Life, Mi Amore, This Is My Life, nan DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Na pwede ninyo ma-hand in, duhol nyo da sa aton sa ni guard, pwede man nga ihulog ninyo via mail, iban gani pagi sa mga madasig da iya bilang nga padalaan. Let's say LBC na padala Manila diri sa aton. So may damo gid nga salamat sa inyo, gina-appreciate gina ni Tita Wilma ang inyo mga kinabudlayan. Ang ito naman mga palangga nga mga tagpalamati nga nagapadala iya via online sa kung ano man nga digital platform naton, pwede gid no sa especially sa Facebook. Aring dira ang aton Facebook page. Action Wilma Sugaton. Man din pwede nyo mapadala, di ba? Click nyo lang din sa message. Pwede nyo lang copy-paste ninyo dira kay Tita Wilma. Bisan nga may alias ka mo dira, pwede nyo mo mabutangan alias ang inyong ngalan kag ang inyong lugar, pero ang inyong kompleto nga ngalan, edad, address, kag ang inyong contact number, kinanglan may ara again. Pwede nga pala plus na ninyo after sa inyo letter or before sa inyo letter. Na? Pwede ninyo sa liwat, mapadala sa itong sa Facebook page, Action Wilma Sugaton. Pwede man sa akong personal iya nga account, Wilma Antupina Sugaton. Sa mga may email ad, pwede man ninyo ma-email sa amon. Pagi sa Action Radio Bacolod News at gmail.com. Mo lang na iya kahapos. Pwede pag amo makapadala tub-tub pet sa DS. Gahulat ang aton screening committee sa pag-screen sa inyo sini mga laragway, mga pinasay nga laragway sa paghigugma. Pwede ninyo ina diri mapadala kay Tita Wilma. Screen ina kay magapili ang aton screening committee sang napulo, no? Napulo ka mga pinasahi nga laragway sang inyo paghigugma. Sa napulo magakuha sang tatlo ka grand prize winner, but silingon may 7 ka mabilin, tinang 7 ka mabilin winners naman naton, magabaton sila sang tag 500 pesos nga cash. Kag syempre ang tatlo ka mga matahom nga mapilian gin, magabaton sang aton sini grand prize. Una-una, sa nasiling na naton, una-una, ano gani, Tita We? Una-una, ang third prize magabaton siyang 2,000 pesos. Ang second prize, 3,000 pesos.
kag ang first prize ang atong sini grand winner magabayton sang 5,000 pesos nga cash. Okay, pwede nyo ina mahimo kag mapadala na kay Tita Wilma. Sa inyo naman mga greetings, sa inyo nga mga reactions, mga suggestions, mga maayong suggestion, ari karon ho ang eton man text hotline sa India magkapadala sang ilan nga mga mensahe sa may chat room naton. Pwede ninyo mapadala diin gani ara lang na mapadala ninyo sa aton sa aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Nan. Pwedeng-pwede gid. Kag pagkatapos, kung malipat, ara lang ang aton sa ni chat room. Pwede gid. No, Tita Wilma? Aha, kag... ano gani, Tita We? Ay, naano ina siya. But anyway, okay lang na, no? Kag, mga updates man naton karon iya nga hapon, although na, no? Karon munuhoy na lang ina ni Tita Wilma, kay aton panahon, madasig nga daan. Gamay lang gid nga ma-mentionar iya ni Tita Wilma ang nahinungod sa gina-experiensya naton sa karon, no? Nga pandemic, nga sa nasiling na naton ara man ina, pero ang hambal lang gid sa mga experts bala halong gihapon halong kita, no, sa aton ikaayong lawas sa pagtratar or pagkabig sining ginatawag iya nga coronavirus. Hambal lang gani sa mga health expert na siling gani sa aton cabinet secretary nga si Carlo Nograles, ano siya hambal sa mga experts naton ay hindi ninyo pagkabigon nga ordinaryo nga trangkaso ini na gani hinay-hinay gid, no, hinay-hinay lang sa pag atubang sining aton pandemic sa karon nga ginapangatubang iban ka budlay gid mga anak, di ba? At magluwas nga mabudlay. Ano pa dira ang ato ni kayong lawas amo iyang nakataya dira gani extra careful lang na kag magluwas pag si Tita Wilma ang isa pag ginaton gamay lang gito nakitaan ko bala mo dito ka nami lang balatawi how ang ano daw ka nami lang ang hindi man nga nag-propose bali sa face-to-face classes nga pasang karon pagin. Pero manami sang nagligan nga semana kung nakahambal ko nga may nagdaog sa lotto. May hara na naman sa 6, ano naman na yatawe? Ano naman yan? 649, 29 million pesos. Bawa ka nami lang kung magdalalaog sila. Mga maalwan ng mga tao, ginapaambit nagapaambit niya sa mga grasya nga ila sinima ba ito. Okay lang na Tita Wilma. Dali lang gid kay gusto ko man ipadlabot sa iton mga palangga nga mga tagpalamati kay alas 12 na, no? Alas 12 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay mga produkto dira sang Dr. Alfred's no? Ang mga produkto sang Dr. Alfred especially The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from Ay, mang namyones, Tita Wilma, sa mga naka-ano dira, no? Ang mga ara dira, iya mga naka-online, na? Kamusta lang dira sa inyo? Halintas babaw tawe. Yes, sir, Melili Oligo, yes. Nakita ko ng imo, maliphayon gid nga aura, na happy gid ka subong, for sure. Aguda Magno, hi. Siling niya, Aguda Magno, hi. Hello, ma'am. Good afternoon. Kag smiling face, tawi good noon. Kinanglan gid sir nga mag-smile kita, di ba? Para makalaton man tabla sa tenan, di ba? Please lihog lang tawe. Na tamyaw kay Ma'am Vanessa Star, kag Doc Mike Mayo, Chinky de Aligdo na wala Mark, kag Alex Montesa, salamat. Yes, Dana Sir Malili, na. Inday Gino si Sir. Good afternoon. Good afternoon ko na Tita We, na. Salamat gid sa imo Inday Jean. Good afternoon, Tita Wilma, Tamyaw ko family, Laparan, kag Labanyego family, kag Esparicia family. Ang nagatamyaw, Connie, nasa Inday Connie Laparan. Mga nagpadala ng ilang mga entries. Salamat gid sa inyo, Ari, kay Tita Wilma. Good PM, Tita Wilma, kamusta? Akon tita maramon lang problema ko. Janelo, ang imoy, manami, kay ginaproblema mo lang yung imo nga malamon. About taga-diin ikaw, Janelo. Wow. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet my niece, Jasmine Shire, Malaka Brillantes, on her 20th birthday today. Wow, happy birthday, Jasmine Shire, Malaka Brillantes. From your Tita Elizabeth. No, thank you. Ang elementary nga To ARB. Mayong hapon, Tito Wilma, kay Mr. Beboy Villasor. Yes, Vanessa Mayo and Document Mayo. Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Michael June Season, Lily King Marilyn, Tibag, no? Lily King Marilyn Tibag, Alma Olegon, and all my family dira sa may barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Okay, Dana, Ma'am Jinky de Lagdon, thank you gid. Na thanks for the stars you sent. Inday Wilma Inocencio Cabarles, good PM sa akong tukaya dira from Isabela. Sa bugos mo nga pamilya mayong hapon man kag sa mga kahinablusan mo. Oo, Sir Meleli, thank you gid kay live kita dira sa Bane Cafe mo. Sa may tangob, ga-monitor gid sila sa mabugnaw kuno nga tingog ni Tawe Purya Buyag. Sa This Is My Life. Amen. May ikaw bala, Sir Melili, oh. Christian Bea Dalisay, mayong hapon, Tito We. Salamat man. Mayong hapon, pag-greet Francisco and Elma. Elma Pitaliar, na mayong hapon. Hi, ma'am, good afternoon. Paki-greet man bi family ko sa Himamaylan City. Dira sa may barangay Karabalan. Sa family Vicente, from John Vicente of barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. John Vicente, waka bisan ara kami sa tabok dagat, at least bisan paano magkapangamusta kita sa aton iya pamilya, no? Dere kag dira pa mo kana. Mayong hapon, Tita We, watching you from Singkang. Sudan, Tita We, panyaga ginisang ginamos kag linaga nga pork. Wow. Julie Militado, patrimonyo ka panagitlon man sa we ba? Thank you, God. Mayong hapon, Miss Alma Lumina. Yes, salamat. Kag kay Ma'am Elizabeth Santa Rita Tureta. Mayong hapon man sa imo, Ma'am. Happy Monday, Tito We, and good afternoon. Ready na di mga radio namon para handa sa pagpamati. This is my life. Salamat, God, na. Tita We, kami ni Daitel maigwi ko gihapon. Lydia Bibing, Jennifer, kag Mercy. Mercy Lambert. Stay healthy always and God bless you and your family, Tito We. Salamat gid, Ma'am Virgie Olpinda. Action, Tita Wilma, God bless us all. Salamat gid. Inday Diding Alohamiento. Inday Makahilas Lapore. Good afternoon, Tito We. From Kawayan,
Negros. Dire sa south sa inyo, no, sa sur nga bahin sa Negros. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon man sa inyo iyatanan. Ara man si Manjo Arnejo, Action Tita Wilma, maayong hapon. Salamat gid Ma'am Jinky sa greetings mo sa amon. Okay, wala tayong magawa kung di ano, na, di ba? Sir, thank you. Miss Ems Bosso, thank you, kid. Kay Jade Claridad, salamat man. Kay Christian Bea Dalisay, madamo og kid nga salamat. Connie, yes, Connie. Kadua. Yes, soon, ma'am, na nabasa ko na imo ni message. Hello, Tita Wilma. Yes. Miss Jane Candido Hildori, mayong hapon. Salamat, gid. Okay, enough lang na aton greetings. Balikan talang kamo de karon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya ginagamat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorwoman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Another time. O mayong hapon, amon sudan panyaga, munggo kalabasa, kagintang ladan with gata titawe baw, ti kanamit gini, no? So tamyaw ya lang, pamilya pasuit kag timplatura family. Thanks gid okay, salamat gid 2519. Salamat gid. Okay. O relax lang anay. Sa siniman nga bahin ang aton pagbasa sang sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong pagbasahon nga sulat sa sininga hapon ay abogin padala ini ni Inday Charity. Ang edad ni Inday Charity, 27 anyos siya. Kaya ang iya sinimensay kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo? Kag sa tanan man nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Sa programa This Is My Life. Sa tanan nga mga listeners. Tita, kung ang iban nga nagapadala sa imo may problema, kag nagashare man sang ilang mga inagihan, ako, may ara man, kag gusto ko man pangayuan sang imo advice kung ano ang maay nga desisyon nga himuon ko. Ako gali si Charity, taga Talisay City. 27 na ang akon edad. May bana ako, kag may 3 kakabataan nga ginbilin sa akon sang napatay ko nga bana. Last year lang, titawe, napatay ang bana ko tungod sa COVID-19. Devastating gid para sa akon tungod sa mga nabilin sa akon. Kag 4 katuig pa lang kami nga nag-upod bilang mag-asawa. Kag halin sang pag-asawahay namon, tita, housewife lang gid ang role ko. Bisan nga naka-graduate ako sang accountancy.
nangin maayo kag matawhay ang amon pangabuhi. Pero arkila lang kami sang balay. May namit man ang amon ginakaon sa adlaw-adlaw. Dako ang ginakita sang akon bana. Kag inaman ang rason kun nga amon ang rason kun nga wala na niya ako ginpadayon sa akon pag-obra antes kami nag-asawahay. Tita Wilma halinsang mapatay siya. Nagasalig lang ako sa iya savings para sa amon pamilya. Subong, may nabilin pa man, dako-dako pa man, pero hindi gid magka-sustiner. Tungod, tanan nga kinanglano namon sang mga bata, dira ko ginakuha. Gapasalamat lang ako sa mahal nga Diyos. Wala sa may nagmasakit sa akon pamilya, ilabi na gid sa akon kabataan. Subong, Tita Wilma, hindi ko kabalo ko na nung akon himuon. Kung maubos ang kwarta, nga savings ang bana ko para sa amon. Kung bala, obra pa ako. Kag kung mabanton giman ako sa obra, sino naman ang maatipan sa akon mga kabataan? Ina ang akon problema, kag hindi ko kabalo kung ano ang akon dapat himuon. Diri lang kutob. Salamat gid sa pagbasa. Maayong hapon sa liwat, Charity. Charity kanami sa imong ngalan, Charity, no? Sa mga nagakalingaw kun hapon dira sa four corners ng isa ka mesa nga may mga gawd-gahod kuno kayon. Tema siling sila, wow, Charity. Ano man ni? Wala charity, wala joker man. Joke lang na, hindi ka lang ma-hurt kung wala ka man. Akong joke lang, nagsigwe lang ko, gamay lang. Sa imo inday Charity, una-una sa tanan, nagapasalamat kita. Nagapasalamat kita sa imo, kag maayong hapon man, kag ara man kita sa imo sitwasyon. Kung ikaw nagakasubo, kag nagaproblema sa karon tungod sang imo sini, ginaproblemahan. Kung lang taon ti may ginbilin nga savings, ang bana mo para kung tani man sa inyo, galing ti suno sa imo. Namat-amat man, kaya wala ka man sa ligan nga iban, wala ka man kuhaan, kay halin sang nag-asawahay ka mo nga duwa, kag nakaangkon ka mo sang kabataan, ano gani? Ara ka lang sa balay, dira ka lang sa balay, kasi nimo nangin plain housewife ikaw. Na amo nang masubo-subo kung plain housewife lang na. Pero kung ako palang taon sa karon nga panahon, si Tito Wea palang taon karon nga panahon, kung wala ka obra basta bakas ka lang, kabalo ka lang magdiskarte sa kabuhi, mabuhi ka man mo, di ba? Subong nga panahon, amo ning daw kahapos, hapos Tito Wea. Hindi daw kahapos kung lang taon naton bala ang aton mga pareho sa karon nga hindi iya upang nga wala ka trabaho hindi upang nga wala ka trabaho, basta kabalo ka magdiskarte nga makakita sang kwarta. Hindi nga diskarte nga sa mahapos nga paagi. Nga ka lang dira, may idol-dohol ka na duga-duga may kwarta na. Hindi. Nami ganyang ginapangabudlayan, di ba? Kaya mo, subong labi ng pagkaon, basta mapisan ka lang, kag may pasensya ka lang, may tiyaga ka, mabuhi ka. Basta hindi, may changes ginman inday Charity ang dalagan sa inyo kabuhi, kaya ti wala na yung ginasaligan nyo. Ang budlay lang, kahit sisang nami pa, kag damo pa, ang kwarta nga natipon, do kasubo bala paminsaron nga do wala gid yan nagsulod sa pinsar sang bana mo sa kamo nga duha, wala gid kamo nagdesisyon nga magpasad sa inyo kaugalingon nga puluyan bisan gamay lang
Malipayon ka mo maton, gina-enjoy nyo, no? Hamaham mo nga yang inyo pagpangabuhi. Pero wala nyo nabalikdan, nga gina-estaran nyo gali, gina-arkilan or ginarentahan nyo lang na. Di subong mo na nakitaan, ti samtang may ara ka pa nga pwede magamit, gamita sa husto. Anong natapusan mo? Accountancy, di ba? But silingon kabalo ka maguyat kwarta, amo na mga accountant mo, da? Ako on man kasi hindi kabalugid ko mga accountant, mga muniyo. Di ba? May gamay nga pag-ipit sa pagwa sang kwarta kag kabalo mag-budget. So, ang nabilin dira, pwede mo ina madiskartihan para nga mabuhi ka mo sa imo kabataan. Bisan, hindi ka magtrabaho nga magwa kagin nga mangin full-time employee ikaw. Nga magtrabaho ika 8 hours a day. Kay kung di ba la? Kung hindi ka ginman license nga accountant, da ka-graduate ka sa 4-year course ng accountancy, bisan na, di ba, kung nara ka sa opisina, kabalo ko man sa kabalo ko man sa description sa trabaho mo, under kaya sa license, okay na ina. Pero kung ara ka lang sa inyo balay, pwede sa karon nga panahon nga mag-work from home ikaw. Magluwasin na kadamo man sa mga madiskarte naton nga pagatrabahuan. Kasiling naton damo trabaho subong, pwede nga masudlan nga hindi mo na kinahanglan nga magwa ka pa, nga mag-travel ka pa, kag magwa sang 8 ka oras para sa trabaho mo. Kinahanglan ara ho kung may ara ka mo da internet access, kuan ka da balanay, pasensyosa ka daanay, kag kagid ining tiyaga ka sa pag-search dira, tiyagaan mo gid nga mangita sa mga online nga mga trabaho dira sa internet, kay makakita kagid, ilabi pa nga ti amo na bala, graduate ka iya, may background ikaw, pwede na siya. Kag ibanda may diskarte man sa kabuhi. Kadamo sang aton pagkakitaan. Subong nagahit naga-trending ang mga online selling. Pertigi daya no? Puertigi daya ang mga online selling sa karon. Makita mo yung mga daw naglugmok nga mga negosyo tungod sa pandemic. Din sila nakabawi online selling. Kabalo sila magdiskarte, kabalo sila magplastar sang ila produkto, nami sila sa presentation online, kapin pa kung mag-live na live, kag kanami sa imo magpresentar sang imo sini ginabaligya, kadamo man sang imo sini mangin customer, di ba? Kadamo sa mga pamaagi, basta aktibo lang ikaw, kag pasensyoso lang ikaw, kag kabalo ikaw, mangita pagi mo na mas kinanglan naton diskarte na. Di gani, sa nabilin mo nga nabilin mo nga kwarta dira, pwede nga parts sina. Kung lang taon mo atubangan sa ginaistaran ninyo, anong pwede ko diri manegosyo? Manegosyo nga, although hindi maka income dako sa adlaw-adlaw nga tanan, may ara lang kamukuhaan nga adlaw-adlaw. Hindi nga maplastar ka lang na baligya, dason utangon man lang, budlay, di ba? Pero malantaw ikaw nga hindi bala pwede mautang, maadlaw-adlaw nga bala nga mabalik-balik lang may flow. Luto-luto, hindi gani pa hindi ka mabudlayin kun na luto, pamahaw lang sa aga, pamahaw sapon, pwede na, di bala? Or sudan lang for panyaga, okay na. Nga mga amo lang na siya. Iban gani hapon lang nagabaligya. Inang mga uso sa karon nga mga finger foods nga baklo na lang nila kag lutuon na lang sa mantika. Asus ti ko nami ka man magluto sina kag nami man nang imo balaligyaan asus magpromo-promo kapag gamay click ka naman sa mga nagalabay, di ba la? Amo na siling naton sa karon iya nga panahon, kinanglan hindi lang kita magpahimunong, gamito naton kusog ang aton ikasarang, ang aton mapinaagihon atong bala nga pagka-resourceful kay nga kung hindi ka maghulag wala ka man sang mapaabot, pero kung nagapanumdum ka butil nga nagaplano ka, planuhon mo kung anong dapat mo himuon, planuhon mo kung anong panumdumon mo kung ano ay ang padulungan sini, kag kung ano mga posibles natin kung nga himuon, kag kung implementar kung ano ay nga kayuhan mahatag sini. Yes, aksyonan mo. Hindi nga panumdum lang, wala implementasyon. Kung wala implementasyon, wala aksyon, wala resulta para sa imo nga kaayuhan. Di ba la? Simple lang inaagay. Hulag ka.
gamita. Kag kung pwede na makatimbang-timbang sa imo ang kabataan mo, bisan sugo-sugo lang da kung ara sa inyo balay, yes, upda sila para mabatyagan nilang kabudlay. Kag mabatyagan nila, kag mahibaluan nila nga mabudlay gali mangita sang kwarta. Hindi mahapos. Mahapos gastuhon ng kwarta, kabudlay pangitaon, kabudlay gidya kaayo, pero madas si gastuhon, right? Dahil kamo dira, makarelate da, yes, kabalugid kamo ko na kabudlay. Kabay pa inday charity ang na-share naton sa imo, ang pag-explikar naton sa sitwasyon, kag ang mga posibles nga dapat mo himuon, makabuligid sa imo. Ha? Inday charity, hindi ka magdula sang paglaom, hindi ka magpalang luya. Nga kung let's say magtrabaho kasi numatipon sa kabataan mo, tunan mo sila nga mga responsable. Kung pwedeng ara ka dira makadiskarte ka, himua inay tanan, ha? Ang tanan himuon naton nga mga medyos posibles para sa aton sinipagpangabuhi. Again, in the charity, salamat, gid. Sa iba naton dire nga mga kauturan, yes, pwede, gid, no? Padala ninyo inyong mga istorya, inyong problema, aton ulo istoryahan dire sa This Is My Life. Tagaan man naton sa aton personal nga opinion, personal man naton nga advice, suggestions. Ikaw nang magbinag-binag kung anong pinakamaayo mga himuon sa nabaton na base sa imo nabatian nga mga suwestyon, mga opinion nga nahatag sang aton mga palangga man nga mga tagpalamati kag ni Tita Wilma. In the charity, salamat, kid. Alas 2:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang dira kay mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilawan naton ka mga commercials. Life Extension Vitamin. The Candidates Forum. The Candidates. Okay. Ay, hello lang daan nay, no? Sa ito man dugang dira nga mga naka-online. Thank you, Gid. Hil Javier. Good afternoon, Tita We. Ga-monitor kami diri sa imo sa Port of Gladstone, Australia. Please kindly greet kay Tatay Adolf Ganza kay Nanay Milagros. Nanay Milagros sa family Ganza dira sa Camelia, no? Sa barangay Cubay La Carlota. Salamat, keep safe and good health. Likewise, Sir Hil Javier. Good afternoon, good morning dira sa inyo. Good afternoon, Tita We. If ako sa letter sender, magpatindog siya tiyanggi. Kay una, ara ka lang sa balay. Kag kuha ka timbang para may mabulig sa iya. Para pag-atipan sa imo kidos. Sa imo sila mga... Yes, Lester Ray Benitez. Good afternoon, Tito We. Keep safe always and God bless. Patamyaw please sa asawa ko kay Ayas sa May Katage Benitez dira sa Sumag National High School. Okay. Sa anak ko kay Aya Fire Benitez. Yes, thank you, good Lester Way. Patamyaw lang please kay Stephen Ganza Zimbet diraman sa may La Carlota City. Okay. Chris Paul Cabrera Fuertes. Good afternoon, Tita Wilma, watching from Makati City. Okay, hi and hello lang sa inyo dira, sir. And stay safe always, man. Chris Paul, thank you, good. Pagsilinga Fuentes, dumduman ko na si Sir Larry. Na Sir Larry Fuentes, Nining Malu, salamat. Kamusta lang gid sa inyo, no? Love, ginagyapon. Good afternoon, dira Tita Wilma sa imo. Inday, San Jose, salamat man. At done sharing. Thank you, gid Yvonne. No, but thank you man sa star nga ginpadala, nga ginsend mo. Well appreciated, gid Miss Yvonne, ha? Salamat, gid. May Uligo, musta ka na? Musta ka na kuno? Thanks, Dito. Hello, Energy Fans Club. Gapangamusta sa Energy Fans Club. Hello to all Energy Fans Club. Manhambay ni Inday Jean Officer. Salamat gid Ma'am Jinky. Greetings sa amon. God bless. Okay, salamat mine. Kag
Mayari man dali lang basta dali sa itong messenger. Yes, tagaan taman ligwas ang makadali. At Sir Alex Montesa, ara man siya. Sir, thank you gid sa pag-open sa atong sining FB Live. No? Kag pag-share. Sir Alex Pointes, iya man ginatamyaw da mga upod ko nagaupod sa programa mo sa Banwa. Din ka na subong, sir. Share na paliyong nalang patamyaw sa mga aksyonista ko, no? Sa mga aksyonista mo na ginatamyaw, may natong diri permi, no? Si Ma'am Vanessa Mayo kay Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Chinquirela Don sa Phoenix, Arizona. Ma'am Lily King kag Sir Milili Oligo ko, no? Sir, tamyaw ka mo ni Sir Alex Montesa. Okay, thank you, mine. Salamat gid. Atiya Kim Eriman, good afternoon. Kag Caruana Castillo de la Cruz, salamat gid. Okay, enough na anay. Balikan ko lang kamuman pag may time karon. Basta salamat gid sa inyo mga greetings. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga Wilma, antes man kita mag-horoscope, ay good PM, Tita We. Iya pa ni opinion sa itong letter sender, no? Ang ma-advise ko sa sender, pray sa higpit sa Ginoo kag pangayua ang good idea sa pagpangabuhi. Inday kanami may tinapusan ka, dili lisod ang pagpang-apply sang obra. Pray faithfully. God is giving you. Walay imposible kung mangayo ka sa mahal nga Dios. Di do kanami lang, di ba? 6850 madamo gid nga salamat man sa imo na good PM tawe. Okay, isa ako ka pensioner, nagkanto kami sa bago kang calamity. Grabe ang tao, mga tigulang pagtama, buligan nyo man kami sa mga pensioners, nga mga pensioner. Pwede masilip nyo ang SSS hindi gid kuno mag one time tao sa SSS dira sa bago, no? Kadamo kuno sang nagapila dira. Bisan diri sa Bacolod, okay lang na kung magdamo. Importante is ginaobserbar naton ang health protocols. Kay kabudlay na gid man subong iya mag face to face mo. Ang ginabasihan na dagay subong kinahanglan may appointment ikaw para nga pag-abot mo hindi ka na maghulat sang madugay. Amo na siya, ma'am, no? Pero mention taman ina, di ba? Aba, ang ila pa niya, ang ila gani, kung nagali obra, sila ni 6353 ho, akon gani, may mga obra man kami. Sa Manila, gapanguhautan para baligya, takway, kulitis, alum-alum, kay wala ko tinapusan. Grade 2 lang, edad ko subong, 64. Ay, sikurit ni na siling sikurit ni sang Ibi Magalona 6353 amo na ganisa na siling na naton diskarte gid ang aton kinahanglan, magtinguha lang kita kag magmapisan. Okay. Sa ito na horoscope, happy birthday ni kay Inday Princess, no? Inday Princess dira sa may sa may kabangkalan. Happy birthday. Okay, sa itong sa ni horoscope, para karon man nga adlaw na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Yes, ang mga Capricorn, amo ining mga natawo iya Enero 20 tubtub Pebrero 18. Capricorn karon nga adlaw makilala mo ang isa ka ang imo mangin life
partner, very potential nga klase sang tao. Abi ni mo ang iya maayo nga kinaiya ang good qualities niya, amo inang makakuha sang imo atensyon. Pero kinanglan kilalahon mo man siya sang maayo para masiguro mo man ang imo sininga balatyagon if ever kung bagay kinman ka mo. May damogin nga salamat, okay? Masuwati mo nga mga numero Aquarius 6834 kag 1. Yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman mga tao in Pebrero 19 tubtob Marso 20. Yes, ang mga Pisces, abi ninyo mga Pisces ang inyo na experiensyan karon nga adlaw. Resulta ina sang inyo ginhimo nga desisyon sa nakaligad. Kung gusto mo or ninyo baguhon ina, nakadepende ang desisyon sa inyo mismo. 22, Justice 35 kag 45, Flame Red is your lucky color. Yes, Taurus, Aries pati tawa, no? Ang mga Aries, mga nataw Marso 21, tubtob Abril 19. Ang gusto ninyo magmalipayon, Aries, suno sa inyo horoscope, kinahanglan kadlawan nyo ang inyo problema, na kadlawi hingalit ang inyo problema para magmalipayon ka mo. Kay suno sa inyo horoscope, makabulig ang laughter kag pagpangamuyo. 27, 39, 41, kag 55, mga maswerte ninyo nga mga numero, green is your lucky color. Yes, mga Taurus naman, ang mga Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20, may makilala ka subong adlaw nga isa man ka persona, isa ka maayo kag mapuslanon nga social connection, ang imo makuha sa iyo. Mangin malipayon ikaw, samtang nagasugilanon ka mga duha. Good. Maswati mo man nga mga numero 8, 11, 18, kag 36, fuchsia pink is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, mga nataw, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, ari ang inyo horoscope. Hindi niya lahog-lahog. Sorry. May damo ka sang nahibaluan sa mga supernatural. Subong mo lang madiskubrihan na kag hindi na joke suno sa imong horoscope. Maswati mo nga mga numero 1, Justice 29 kag 39, ilang green is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Baw kapisan sa mga Cancer karon nga adlaw. Gani kung may ara ka mo kota-kota sa inyo trabaho, ma-meet mo gid dayon ang imo kota kay nga kapisan sa imo suno sa imo horoscope karon nga adlaw. Kung makabatsyag ka sang kakapoy suno sa imo horoscope, magpahuway ka man. 4, 15, 25 kag 35 mga maswerte nga numero. Anong imo lucky color? Yellow. Saylo kita sa mga Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Liwat ikaw nga, magpawala ka lang bala na kumbaga sa mga nanay kag sorry lang nga basi ma-hurt ka sa imo sinisang term nga gamiton nito. Kung nangaton pa mga nanay o mga lola kung hindi ka organized ka galingon mo, baw ka ano gid sa imo kataramahak. Pero ti nakaligan na to. Nalipatan mo na ina, no? Pero madumduman mo karon nga adlaw. Nga makayuhom ikaw, kag makasiling ka bala nga na-realize mo. Na-realize mo nga importante gali ato nga ginhambal sa imo. Kag subong makitaan nga mapisan kag mahipid na ikaw. Leo, 13, Justin 9, 27 kag 35, true blue. True blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Septyembre 23. Yes, Virgo,
ang imo ya mabatyagan sa karon kag subong adlaw gusto mo gin matinlo ang tanan na sobra nga katinlo amo nang imo luyag karon nga adlaw gani halos sobra mo nga katinlo nga gusto mo matabo sa imo palibot daw gusto mo iya nga bubuan o sprayan sang Clorox ang palibot mo. Pero kinahanglan suno sa imo horoscope Virgo, oy pabaskugon mo man ang imo immune system kag maghalong ikaw. Justin Weather 25-36 kag 40, violet is your lucky color. Yes, Libra, mga Libra, Setyembre 24 tugto Oktobre 23. Libra, magpadayon ng mga challenges nga nag-abot sa imo or problema nga imo ma-encounter kay amo inang natalana sa imo amo inang natalana sang kapalalaran mo iya sa karon nga mga inadlaw pero don't worry kay suno sa imo horoscope malampuwasan mo inatanan masulbar mo inatanan isa pa kung may bisyo ikaw Libra untati ina suno sa imo horoscope 41 Justin 9 44 kag 21 mga masuwerte nga numero. Ruby red is your lucky color. Yes, Scorpio. Mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Abi, i-try mo ang bag-o nga setting sa imo mind nga gusto mo amo naman ning imo mangin kapalaran paamo kay nabla na kinahanglan gid kay nga kun bag-uhon mo ang imo nga ginaplano kag panan-awan sa kabuhi mo may bag-o man nga banas nga magabukas sa imo para sa imo kaayuhan kinahanglan always be happy suno sa imo horoscope. Yes, Scorpio, mga maswati mo naman nga mga numero 3, 19, 35, kag 44. Beige is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. May friend ka Sagittarius sa internet nga makig-eyeball sa imo, but singon makig-face-to-face meet sa imo, no? Pero hindi kagin magpadala-dala dira sa sul-sul sang iban, sa mga singles lang inana, mga Sagittarian. Himuon mo lang ang nagkakadapat, ang hindi dapat, hindi ged. 15, 26, 48, kay 55. Paper white is your lucky color. Daligid lang. Kaya nga ito oras in Pontoles 3, Action Radio Philippine Standard Time, ito anay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sorry, okay, so salamat gida. Pero dali lang, kahit tapuson tayong nabili na ito nga zodiac sign. Ang nabili na ito nga zodiac sign, Capricorn. Sa mga Capricorn na Disyembre 22, Binero, Justin 9, abaw, may gina-expectar ikaw karon nga adlaw, no? Pero hindi pagpaabuta, kay daw wala kay tsansa. Pero tandaan mo lang, Capricorn, so naman sa imo horoscope, ang tanan may katapusan. Amo ginang imo patihan na kag kinahanglan magpadayon ka lang kung ano man nga kapaslawan batuna pero dapat magpadayon na ngaton kabuhi. Capricorn 23, 35, 11 kag 13.
Sapphire blue is your lucky color. So nabatian naton atong tag sa zodiac sign pa naman sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw Lunes na Lunes, Pebrero 7 tuig 2022. Miss Cherry Alimbo, salamat gid mayong hapon sa imo kag kay Miss Marife Navales. Mga ma'am, salamat gid ha. Yes, ara si Idilaw, supud man si Nanay Isabel niya dira sa Victoria City. Kag tiun naman sing pagpaalam ni Tita Wilma karon iya nga hapon. Ang mabili na iton nga Bible verse of the day halin sa James chapter 1 verse 21. Therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humbly accept the word planted in you, which can save you. Sa liwat, salamat kag mayong hapon sa inyo din ang standby sa itong nga drama, mensahe sang paghigugma. Was na naman. Mga ka-aksyon, din ka man sa pinaslabuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.